Pila ka insidente sang sunog nagluntad sa Iloilo City antes kag pagkatapos ang Paskwa. Nakatutok si Daryl Marie Sarmiento live nagikan sa Veterans Village, Iloilo City proper. Daryl? Kate, sang Sabado, masinulubuon nga nagselebrar sang Pasko ang pila ka mga residente sang San Juan, Kagalumpang Molo, matapos nga sila ang nasunugan. Kagagina naman sang aga at law pagkatapos sang Pasko, pila na naman ka mga individual ang mabag-ong tuig nga waay gid sang nabilin sa ila pamalay, tugaman sang sunog. Bye. Pre, sumiro na. Ara na, pre. Secure lang, pre. Sa kuha nga video ni Erwin Espejo, nagakadab-kadab pa ang kalayo sa mga kabalayan diri sa Zone 3, Barangay Kalumpang Molo. Sunod sa pila ka residente, pasado alauna sang hapon sang hinalilang sila ginsugata sang nagakarab-karab nga kalayo kag maitom nga aso. Dre na daan nagadaba-dabaw. Tapos wala na mo natungdan kay dan sa piyak pagid kami mo mga duwa pagro ka lang at nga balay. Pakadto didto ga naga purong-purong na kalayo. Husto na lang gani tulukon sang ining nga residente giya balay, naging patindog pa lang bagudban nga nabagyuhan sang tinalikdan nga Nobyembre. Naki-star lang kami di kay way pa mauma namon balay. Oo, ginaumpisahan pa namon kay na man nadala na sa Sambagyo paing. Sunod naman sa volunteer ngayon bayanihan ang nagsalbar sa iban pagid nga mga pamalay. Ina pa lang nasunog, hasta nalabot na di kay gabi nga angin. Dasigay lang ma'am, segundos lang, piyak balay naman ng kalayo. Amo to nga ginagad ko tanan nga mga tao nga mabayanihan kami. Mangitag danan, kag magsaka sa wala pa nasunog, kag baso nang sa piyak nga nasunog na. Nalamita man sang sunog ang pila ka pamalay sa San Juan. Sa Kabugusan, 26 tanan ka mga pamalay ang naapektuhan. Sunod sa BFP, nag-umpisa ang kalayo sa Puloy-an ni Melina Celis kag madasig nga naglapta sa mga kaiping nga balay. May duha kita ka anggulo nga posible nga electrical in nature, tapos or ang unattended cooking. Kay base sa amon nga pang tipon sa mga witnesses, may nagaluto daw sang time nga natabuan kon. Nagdangat naman sa ginabulubanta 350,000 pesos ang kahalitan nga gintugas ng sunog. Gilayon man nga ginhatagan sang bulig ang mga biktima. Sa sininga video, nagabuog-buog bang aso. Tugas ang sunog nga nagluntad pasado las 5 sa kaagahon diri sa Barangay Veterans Village City proper. Ang kalabanan sa mga residente sa higadalan na kahilera ang pila ka mga pagkabutang nga napudyutan samtang naga-eskapo sa kalayo. Nagsiyak lang yung mga tao. Dahil nisinggit lang kami dahil nisunog. Gano'n mo nagula. Doon man ang tao, naginutok di. Wala. Baho lang giga. Ang iba naman, solo lawas ang naluwas. Ang balay sini, upos ang tarangabahin nga himo sa light materials. Kwarto ko sa bawari de na gidraang kalayo sa piyakalin kay kita ko nang nagaibual ng kalayo pag kay tapos siningagaw ko padaog mga kabataan. Samtang din naman sa makitid gabahin sang barangay, makita ang makaluluoy nga ido nga kuntani nagtinguha pa makaluwas sa sunog, apang wala gid nakasalbar. Pagsaysay naman sang isa pagid ka residente, ang duha niya ka hinuptanan, ubos tanan. May do sa sulod ka bilog. Huwag sila masalbar. Si Kobe dara sa korong, si Dangdang ginagtan. Samtang, pasado las 2 Domingo sang kaagahon nasunog ang 2-story nga balay ni Maricar Apines kag partially damaged ang boarding house ni Priscilla Apolto sa Bonifacio Street sa Arevalo. Sa Tansa City proper naman, nasunog man ang balay ni Alex Sabra Manugala 7. Ginihibalo pa sa mga bumbero ang kausa sang sunog. Patay naman nga ginaparugyan ng mga residente nga maghalong subong nga holiday season. Kuno gid nato nakaugalingon nato nga every time nga maggwa kita sa atong panimalay, make sure gid nga naka-unplug ang tanan-tanan nga mga appliances. Kay tungod sa damo sa buong magagamit sa elektrisidad, so may tendency gid siya magka overload. Kate, sa karon wala pa sang opisyal nga lista sa kung pilagid ka mga individual ang apektado sa sunog diri sa may Barangay Veterans apang kagina sang ato na istorya ang CSWDO kasi sila man ang nagpasalig nga makabaton sang cash assistance gikan sa LGU ang mga nasunugan. Sa subong, ang labi nga kinahanglan sang mga pumuluyo nga waay gid sang nadala nga kagamitan amo ang bayo, hiligdaan, tubig kag pagkaon. Kate?
Madamo nga salamat, Daryl Marie Sarmiento.